pila sa bulawan nga rin adlaw sa sidlakan, mga ati nag-iay-iyay sa pagpamayang nag-iinalipay. Dalagan dito, dalagan diri, hampang dito, hampang diri. Daw ano kasadya ang pangabuhi sa una. 1788, pensa na hindi malipatan sa tanan, mga malay na nagasakay sa barangay ginikatuan, ang bulok na ginatawa, minuluan. Malawa na kabutiran kag manggaran na kadagatan, sa kakabot, ilang nasaksiyang kag nahabutan, nakabuli sa kaaway kag nasadya, kag diri nag-umpisa ang inkurit na istorya. Sa pagtapya sa balot sa kadagatan, kag sa pagagulo sa hangin na amihan, sino sa mabusalian na babaylan, dintag na ang pag-abot sa masunod na kapitan. Nagao ang bata ang may kaiso kag pagturo, pagbunsay, pagpanulo, pagsabot kag pagpanglabo. Iniiya na tunang tutok sa iya pagtako, sa iya tagipusoon, dako nga responsibilidad, iya gitako. Abang ang masadya na kabuhi, pinakibot sa tanan, pangayaw ng mga pirata, sila din sa lakay kaging sumukan, ang kasalag sa kaagahon, diputos sa kadulong, patantos, papamigos, sa lopay ni matapos, ang tanan nagpreparar, ang tanan naghuko, para ibatuan ang lugar ng natauhan, at wala ko ang hinahandog na kaniwayan. Gani, igigit paglipatan ang mga nabiyang sa atong kamalaman. Atong sila kasigundan kagayaw, kapibigit ibutang sa taksa kagipusulong. Talisan, syudad ko, palangga ko, ginapagdal ko.